Nagtugas ang truma sa 17 anyos nga si B-Boy sang ginpugo sa gintayaan sang armas sang ginapaso ni pulis kapon sang hapon sa Enzo Arnaldo Village, Rojas City, Capiz. Sa video nga kuha sang residente makita ang pagpanginpadlos ni alias B-Boy sa hinali ginpalapitan sang 3 ka persona halin sa salakyan. May ginapangita sila nga barkada ni B-Boy kag ginpilit pa ang subject nga magsulod sa salakyan. Gilayon nga nagpanginpadlos ini kag nagtipon ang mga residente dala kuha sang video bagay nga wala maglawig sa lugar ang ginapatihan mga pulis. Naghahanda ang konduktor nga si Elboy Zamora sa Hinubaan Negros Occidental sa ilabiyahe sa terminal sa Sentro Poblasyon Kulasi Antique sang hinali ginpalapitan sang sospek kag gintiro makaduha ka beses. Sa inisyal nga investigasyon sang Kulasi Pulis, una nga naigo sa nawala nga guya ang biktima sang nagpalagyo, ginpasundan pa gintiro sa likod. Madasig nga nagpalagyo ang sospek kag ginimbestigahan pa kung ano gid ang motibo sang insidente. Nagapabilin na confined sa ospital ang konduktor sang bus. Nakita sa pila ka mga residente ang isa ka Lapsag nga lalaki nga nagautaw-utaw sa suba sa sitio Himbis, Lalabata, Naklan. Gilayon niya nagtawag sa ang pulis ang barangay official agud maimbestigahan. Ginapatihan niya bagong bunag ang bata kag ginhaboy sa suba. Sang ini ang patay na, ginahibalo pa kung sino responsable nga naghaboy sang Lapsag. Napasakan ang kaso nga murder batok sa mga sospek nga nagpatay kay Kevin Christian Soriano. Ginkilalang mag-utod nga akusado kanday rin ni Boy kag Ernesto Cespino. Samtang ang utod nila nga menor de edad ang gi-turnover sa MSWDO para sa disposisyon sang iya kaso. Madumduman na sa puwan sang Martes ang bangkay ni Soriano sa idalom sang Taytay sa Baybay Norte, Miag-aw, Iloilo.